Mayong adlaw sa akon mga kasimanwa nga mga Victoriasanon. Ako, si Konsehal Dino Acuña, nagapangayo sang inyo gugma kag suporta. Hindi importante sa akon ang numero, kay mabudlay ina kag masyado kagastoso, kag wala kita sa nagakaigo nga mga resources nga igasto para dira. Apang ang akon lamang ginapabugal, amo ang akon performance sa trabaho. Kung lehislatura ang aton pagaistoryahan, sa una naton nga termino, sumugod sadtong July 1, 2022 hasta March 28, 2025, kita nakapasar sang 38 ka mga ordinansya kag 294 ka mga resolutions. Kita mayara man sang perfect attendance sa tanan nga mga regular kag special sessions sang aton sanggunian, kag amo man sa tanan nga committee meetings kung sa diin miyembro kita, kag perfect attendance man sa mga flag ceremonies sang aton banwa. Didto sa probinsya, sa General Assembly sang Philippine Councilors League sadtong December 11, 2024, kita nakabaton sang padya nga 10,000 pesos bilang konsehal nga may pinakamadamo na pasar nga layi. Nagapangabay ako sang inyo pagpalangga kag pagsalig sa akon para sa akon ikaduwa nga termino. Aton pagaprotektahan ang aton gahom sa pagpili sang mga insakto nga mga lideres. Kay kamo amo ang matuod-tuod nga boss sa sini nga tion, kag ako naga-apply sa inyo liwat para sa padayon nga pagserbisyo. Palihog ang pinininyo ako kung kamo may makita sa inyong lugar nga mga lihok nga hindi patas. Gamitan ninyo ang inyong gahom sa pagtadlong sang sala paagi sa pagpili sang insakto nga mga kandidato. Sa gihapon, ako mabaskog nga naga-endorsar kag nagakampanya sa bugos nga slate sang Partido Asenso Victoriasanon. Salamat gid kag sa liwat. Numero 1 sa inyo mga balota para Konsehal Acuña Dino kita.